ang aton kaluwasan, ang kamatuoran, ang maayong balita, ang paglaom upod kay Kristo. Ang kabuhi ko ay kagamo, sang ikaw ang nakilala ko. Naglinom, tiki pusoon ko, kay nakita kong kagamhanan mo. Sa tiyon sang palaliban. Okay, sa sining aga, pagkatunan naman natin ang isa naman ka bersikulo nga siyempre naghalin naman sa Bible Japon, why niya naghalin sa akon. Ini nga bersikulo makita natin sa libro ni Juan or John chapter 14 verse 6. Juan kapitulo 14 bersikulo 6 nga nagasiling, I am the way, the truth, and the life. No one cometh unto thy Father but by me. Or may ara gasiling niya nga, I am the way, the truth, and the life. No one cometh unto thy Father except through me. Sa Ilonggo nagasiling siya, ako ang dalan, kag ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Wala sang makalabot sa amay kung hindi paagi sa akon. Sa sining tion, luyag ko lang igapatpat sa inyo ang mga bagay-bagay nga masilingin naton nga si Kristo ang aton paglaom. It is because nga way tasang iban nga mapalapitan, way tasang iban nga sandigan sang aton mga problema nga nagaabot sa aton tagsa-tagsa kabuhi. Except lang gid sa iya. Way kita sang sarang nga dalaganan. Kung may mga ginikanan kita, may mga relatives kita nga nagapalangga sa aton, mas may nagapalangga pag sa aton, why nasang liman, sino na siya kundi si Kristo lang yun. Sige gani amo niya yung tsaktoya, kaiban kisa may mga guide bagani kita nga mga blind nga nagapadalang sa aton, but ining ginashare ko sa inyo subong. Why gini siya nagapatalang sa aton? Why gini siya nagadala sa aton sa kalaglagan? Or why ni siya sa aton nagadulot sang kapahamakan? Kundi, ang ginadala sa aton, matuod-tuod, kag may dako nga paglaom, nga kaluwasan. Kasi ito naman kon mga abyan, mga pinalangga natin nga kanay siyaga sa kay Kristo Jesus langgit. No one can give to us sang matuod-tuod nga gugma, matuod-tuod nga pagpalangga, except sa Ginoo lang gid. Nato na makita. Okay, sipad-siparon tang mga bahin sini. Anong una sila nagasiling? Ako ang dalan, kag ang kamatuoran. Okay, dra kita sa duha nga portion. Magsiling kita nga ako ang dalan, hindi nag-refer sa akon kaugalingon. Hindi nag-refer sa kaugalingon sang bisan sino diri sa aton sa kanay siya FM. Kundi nag-refer ini sa aton manluluwas nga si Kristo Jesus. Kami hambal pa na siya gani. Si Jesus nagsiling. Kulang nga akon nga nga pag siguro. But amo ni siya. Jesus said unto him, si niya yung mamangkot ang istorya ni mismo, si ni siya Tomas ang ipamangkot siya sini. May istorya ini May arat din siya gani sa verse 1, nagasiling siya nga, let not your heart be troubled, you believe in God, believe also in me. Okay, isugpon ko lang ni siya verse 1 kag verse 6. Hindi ko rin pag-ubuson, i-explicar, but ang mas sarangan ko lang. Anong saling niya gani? Hindi magkalisang, amo nang balya nga, let not your heart, okay, hindi magkalisang ang inyong mga tagipusoon. Magtuo kamo sa akon, magtuo kamo sa amay. Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. Or, magtuo kamo sa amay, pero magtuo man kamo sa akon.
Kaya nga, si Jesus ang ipadala eh. Amo na gani sa natunan ta sa previous na ito nga gitunan kahapon sa John 3:16. Ano na gani sila niya? Kay ginhigugmagid sa Diyos ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya. Ang iya bugtong anak, sino na siya? Si Kristo Jesus. Nga agod ang bisan sino nga magtuo sa iya, hindi mawala, kundi makaangkon sa kabuhi nga walay katapusan. Ang muna di sa verse 1 niya, let not your heart be troubled, you believe in God, believe also in me. Ang God nga ito, tukoy or ginatong mo Diyos ni is ang God the Father, or ang iya nga mismo amay. Kaya ang in me ni, hindi ni ako, hindi ni ikaw, hindi ni kita, kundi isa lang gid, si Kristo Jesus lang gid. It is because siya ang atong dako nga paglaom, siya ang atong matudtuod nga paglaom. Nga nasiling ko na, siya ang atong matudtuod nga paglaom. It is because way na kita sa sarang saligan, way na kita sa sarang saligan, way na kita sa sarang talawgon, sa oras ang aton nga paghinahanglan, sa oras ang aton nga ara kita sa mga trouble, sa ara kita sa problema. Ano yung bali na ganit ayon? Ako ang dalan, I am the way. Siya lagi niyang dalan, why na sang iban? No other persons, no other ano pa nga mga pagpatala nga mahimo. But ang ato niya ginatunan sa mga aga is amo ang matudtuod kag buhi nga Dios nga hindi iya mahimo nga magpatalang sa imo, sa akon or sa aton tanan. Ang next ang sugpo niya diri, ang ako man ang kamatuoran. Ako ang dalan kag ang kamatuoran. It is because nga ginsilingi diri nga ang kamatuoran. Nga madamo sa nagaako nga mga tawo nga sila kuno amuni ginpadala sang Ginoo, ginpadala sang Dios. But no other than person nga ginasend sang Ginoo, kundi iya gid lang bugtong nga anak na si Ginoong Jesus. Si Ginoong Hesus Kristo ng aton nga pagapasudlon sa aton mga tagipusoon. Paano naman himo naton abyan? Buksi ang himo tagipusoon. Buksi ang himo panghuna-huna. Yes, I'm not a perfect person also. Madamo ko sa mga nasala nga nahimo. But all of that is gincast ko na sa Ginoo, ginhaboy ko na sa Ginoo, gin-surrender ko na sa Ginoong kabuhi ko. Iba na ihan sa aton, may mga kapaslawan nga naangkon. Kapaslawan ayhan sa mga pamilya nila. Kapaslawan ayhan sa mga kaabihanan nila. Ayhan kapaslawan sa pahigugma. But iniya nga inashare ko sa inyo subong niya nga aga. Subong niya nga tion. Hindi ni siya magatag sang kapaslawan sa aton. Sa baylo, lubos kag matudtod nga kalipay sa imo kabuhi, sa akon kabuhi, kag sa aton tanan. Nga, siya yung matudtuod kag buhi naton nga paglaom. Siya lang gid ang sarang naton nga sandigan, mabakod na nga salandigan, mabakod na nga kalapyutan, kag mabakod na nga giya sa aton mga dalanon. Iba na yan sa aton nag-uubra sa mga klinik. May ginakilala kita nga mga boss naton. May ginakilala kita nga mga guide naton dira sa klinik. May mga ginakilala kita nga mga receptionist naton dira sa klinik. But sila, mga instrumento lang sila sa Ginoo. To guide us, to protect us, to handle us. Ayan, so siningation. Makuha niyo akong busalingon kung sinugid ang kinahanglan nga maghandol or maguyat sa imo kabuhi. Kung kay sino mo gid ayhan dapat isandig ang imo kabuhi. No other than God. Except lang si Jesus Christ. Pwede ka kapilo sa imo tuhod abyan para sa pagpangamuyo sa iya. Hindi lamang tiun mga muyo ka kung magpasalamat ka sa imong pagtulog, pasalamat ka nga tapos mo obra mo sa adlaw, or pasalamat ka kung magkaon ka o mabugtaw ka. Himuay na abyan sa daily sa imong kabuhi. Every seconds, every minute ayhan, every hour. During the time mag-obra ka. Lord, siling ko, mahambal mo sa imong kalingon. Tugyan ko ni sa imo. Not on my strength, kundi halin ka sa imo. Give me strength, give me wisdom to do this thing. Ang sugpon sa aton verse, ang kabuhi, ang kamatuoran, no? Ako ang dalan, kag ang kabuhi. Ako ang dalan,
kag ang kamatuoran wala sa makalabot sa amay kundi pagi sa akon. Di wala sa dapat pangiban nga tunan, wala sa iban dapat nga kilalahon. Except lang gid ang Ginoo, except lang gid ang Dios nga aton sarang alagaron, sarang naton simbahon, sarang naton tawgon sa oras sa aton nga pagkinahanglan sa nga tion sa aton kabuhi. We hope sa malipot naton nga pagpatag sini ma-realize ang tagsa-tagsa sa aton nga wala na sa iban nga palapitan, wala na sa iban nga i-shout out pangalan sa aton tagipusoon, kundi si Kristo lang gid. It is because siya ang aton matudtuod kag dako nga paglaom. Tubtob naman sa liwat, maayo nga pagpamati, maayo nga pagpamahaw. Ako nakapamahaw naman, and we hope tanan kita pamahaw na to ining pulong sa Ginoo nga nagasiling. I am the way, the truth, and the life. No one cometh unto thy Father except through me. Gani, madamo gid salamat, tubtob naman sa liwat nga pagpamati sa sining programa, ang paglaom kay Kristo. Bisan ano pa ang magkalatabo sa kalibutan, ang Ginoo aton nga alagaran. Kung may problema sa Dios itugyan, isalig ang tanan, ang Ginoo aton nga alagaran. Bisan may kakapoy, kita nga nabatyagan, sa pag-alagan padayon lang. Kay malapit na lang kita sa inangan, gani utod padayon lang. Bisan pigado lang ang kaimtangan, malipayon naman, ang Ginoo aton nga alagaran. Kung may problema sa Diyos itugyan, isalig ang tanan, ang Ginoo aton nga alagaran. Bisan may kakapoy, kita nga nabatyagan, sa pag-alagan padayon lang. Kay malapit na lang kita sa inangan, gani utod padayon lang.
si Kristo aton alagala.